is Major Richard Farito. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz, live ikaw sa Action Radio Bacolod. Hello sir, good afternoon. Yes sir, good afternoon. Kamusta sir? So far okay man. Kaway man ang area ko. Gan, long time no see. Sige lang kayo makabisita kita dadason. Pero sir, ang concern to wala sir regarding sining reklamo kay kay na-aware naman kamo nga nag-conduct dara sa transport strike ining mga sobra isa kagatos nga mga tricycle drivers sang toda san dumana nila concern against sining mga kolorom dala sir. Ano ni sir ang inyo diri sir nga information regarding sini diri? Ano na ang mga plan of action sang Station 10? So hindi man sila nga madamo gid nag-conduct ang strike kay dugay-dugay nagbiyahe na magani man sila no. Actually no ang ilang na reklamo ni regarding sa kolorom no wala man kita no pabaya o kun ginatulira ini bala nga mga traffic violations ang mga tricycle drivers. No actually every mag-checkpoint kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Tapos every time nga mag-conduct kami operation sa traffic rules and regulation. So dala ni namon ginadakop namon ini siya ang mga kolorom the same time other traffic violations. Okay. So kaso no kung kaisa bala depende sa availability sa amon nga mga sa amon nga citation ticket nga halin sa bitaw kay tungod nga limited lang ang inahatag sa amon kay tungod nakulang man siguro ang production nila kag-ara pa kita bala sa transition period. So sa bagong administrasyon so ara pa sa adjustment. So kagina no to ginaksyonan taman ang ilang ginareklamo na padala man diri ang bitaw sang ilang tawo no may may coordination kami sang chief sang bitaw ni Police Major Liba na makanda kami one time big time man diri nga operation no bali bilog ning adlaw tanay galigati subong hapon nag-ulan no kagti birang dakop ni namo kag patikitan pugid ang mga kolorom nga nagabiyahe no kag gina-remind sila nga manila i-renew no kay ang one time nakaagi kami operate no mostly mga violators membro man sa association kay tungod ng ilang mga franchise wala mapang-renew. Okay. No pero biyahe. No siningan ko sila kay before naka-conduct naman meeting sa ila para magani na si Mr. Jigo Malakad. Pero ginambala ko sila na sila mismo sa association sigurado ko nila nga membro nila tanan naka-renew sang franchise no kung mga viewers permit dira naka-secure na sila para na legal man ang pagbiyahe kag ang iban nga mga kolorom no inablang ma-encourage man nga gawad man sang permit para nga legal man ang pagbiyahe nila. So amo na actually may initial naman kami ng dialogue sa ila regarding that. So, ang Station 10 continuous ang operation ni sa traffic rules and regulation kag adlaw-adlaw ga pagtiket kami sang violation na madakpa namon sa mga driver nga violators. No ginatikitan namon. Sir, first nga concern. Ano kuno sir ang pag-identify? Ano ni sila? Why nga gina-consider naton nga kolorom ang iban nga salakyan nga amo ni ginareklamo sang ilang nga grupo sir? Yes no ay siguro nakita ko ang point ni sang presidente sa association nga gusto niya man ma-membro nila ning mga kolorom kag kay para makasulod man sa ilang association kag hindi man unfair man sa sa ila o sa association nga may ara sila permit no to may permit sila para magpamasahe o kung magbiyahe. Okay, akong bagas ang punto digal sir ini nga ginatumod nila nga mga kolorom amo ni mga salakyan di pasay nga motorsiklo or tricycle nga nagabiyahe dira nga hindi members sa asosasyon nga registered
or may ara sang license abi. Do mo Yes, na. kag wala sang kuan sir, kag wala ini sang franchise Okay. nga biyahe. Amo na siya. Amo nang kolorom. ginagi na namin nila nga kolorom dira. Kaya na sir na mention mo man nga ti wala man ka mo nag-untat sa pagpandakop and kaina gani nagkanda ka mo sang operation. Ano ni mga possible sir nga mga violation nga ibutang dira once may madakpan nga kolorom, and then anong possible penalty sa pagkabalo niyo sir? So, base sa citation ticket ya sa syudad, no, tikong kolorom, charge ginamon sila sa kolorom git mayara naka-specify Okay. stipulate sa ila citation ticket. So, amo charge kag naga equivalent na sa 1,500 I think na penalty. Okay. So kayo na sir, mga estimate yung mga pila na nadakpan nyo kay ti nagkanda ka mong coordination kag one time big time tani? So, yes, madamo man ang padakpan siguro more than 20 ka mga drivers ang napangtikitan gid. Oo. Ti hopefully ni sir, after sini, ang inyong ayo diri sa mga drivers dira sa Toda, kaganong ayo nyo man diri sa mga kolorom bala nga nagisigig yapon pasaway? Yes, mo lang na ang aton nga panawagan sa mga tricycle drivers kag sa membro man sa asosasyon no sa tricycle drivers diri sa Dumanan kag Pilisa. Palihog lang bisan membro ka no, secure gid ang papilis mo nga may permit ka sa pagbiyahe o kung may franchise ang imong tricycle sa pagbiyahe. Subong man ang mga kolorom no nga magagawad man sila sang franchise para nga maging legal man ang pagpamasahe nila o kung pagkuha sang pasayro. Kag isa pa sir, ti kamo dira enforcement man lang kamo, and then supposedly ti dapat gani beyond na sa inyo duty gid man dai gani kay ti apply kay ti part na sang obra sang police dira. Kung magsige na pasaway karon ti awan man kamo control sa kadamodamong adaan sa mga drivers dira. Yes sir, no, kag kita kisaga kag makita sa humanitarian consideration doon nga balaan man nato ng diri ang lifestyle sa Dumanan kag Pilisa nga relocation nun sa una kag daw nakita naton bilang ang mensang livelihood nila sa biyahe lang sa tricycle kag e-bike. So amo lang na nga gradually no kung nakatama na idokar man sila sa pag-implementar sa traffic crossing regulation man. Dali kay amo na ang PNP diri sa police station 10 hindi sila ka full force kay tungod nga may ibang pagkamiya nga trabaho, hindi lang sila nga ma-focus kami sa traffic. So kag isa pa limitado ang amon nga citation nga ginatag sa bitaw kay tungod nga pina-prioritize man nila ang mga traffic enforcer eh. So amo na siya. Pero actually kami every time nga may checkpoint kami sa isa ka adlaw katatlo kami mag-checkpoint. So may aray kami nga madakpan nga mga traffic violators dala na dira mga tulurong. Okay. Kag inasigihon na namon sir nga operation against sa mga tulurong diri sa barangay Dumanan. Sige. Sir Farito, thank you gid sa mga times sa nga hapon na halong dira sir, God bless you. Yes sir, likewise mayong hapon liwat. Diretso, komprehensibo, wala sang may